Ang Diyos may kaakigon man. Bisan siya Diyos ang gugma. Apang ang kaakigon sa Ginoo resulta sa iyang pagigugma sa iyang mga katawan. Ang Pagtuon Subong, semanal na paghusisa, pag-review, pagtuon sa aton leksyon sa eskuela, sabatika. Ini ginadala sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria, Murcia, Negros Occidental, Philippines. Isa ini kay Ilonggo nga version o kung hiniligaynon nga version sa aton weekly Sabbath school lesson. Ako, si Pastor Luisito Tomado, ang inyo masonson nga host. Kag sa sining yaton, ari ang akong duwa ka mga bisita. Ang pirmi na inyo ni nakita diri mga kauturan. Kag we were been blessed sa ila presensya kag sa ilang contribution sa aton lesson discussion. So ari naman liwat sila. Ang ako nuna pakilala sa inyo, siya ang aton nga Research Director, Communications Director, Public Relations Director diri mga kauturan sa aton eskwelahan diri sa CPAC. Wala sang iban si Ma'am Emeline Joy Aliosa Maglana. Ma'am, mayang adlaw sa imo. Mayang adlaw, Pastor. Kag salamat sa pag-imbitar naman sa akon kag kabay pa nga makatuon kita maayo sa aton leksyon. Yes, and that's correct, ma'am. Magatuon kita and we will be blessed. Aside sang damo to kay na nga mga department, may isa pagid ko gali nga nalipatan siya pagid ang aton marketing director diri sa CPAC. Ang ikaduha naton nga pakilala mga kauturan, pirmi na gid ninyo siya. Lapit na lang ni siya matapos because he is still a student right here but he is graduating right now sa iyang pagkapastor. Diri siya nag-eskwela mga kauturan, kag ang iyang kurso, mag-graduate siya is Bachelor of Theology. Mangin pastor siya mga kauturan. Wala sang iban si Sir Matt Alegria. Sir, mayong adlaw sa iyo. Mayong adlaw, Pastor kag ma'am, mayong adlaw man. So mayong adlaw sa aton nga mga masunson nga taga-subaybay sa sini nga programa. Kagabay nga sa aton nga pagtuon, mabless kita at the same time, aton gid maintindihan ining wrath from the divine love of God. Yes, and that's correct. Mga kauturan, aton gid maintindihan nga nung nga nagapangaking ang Ginoo nga bisan siya Dios ang gugma. Apang sa hindi pa kita magpadayon, aton na niduko ang aton mga ulo. Sa sining nga tiyon Ginoo kami nagapalapit sa imo, o na best nagakilala sa imo pagka-Dios. Lord, amon ini ginatugyan nga pagtuon. Let the best come out of what we will be discussing right now. Father in heaven, thank you for the Holy Spirit that would influence all of us. Upod sang amon nagatumulan-aw, kag sang amon nagapalamati. Sa ngalan ni Ginoong Hesus, ngamon manunobos. Amen. Amen. Akon pangabayon si Ma'am Joy pagbasa sang sadsaran nato nga teksto. Okay, Pastor, ang aton sadsaran nga teksto makita sa Salmo 78, versikulo 38. Kag nagasiling, apang siya nga maluluyon nagpatawad sa ila kalautan. Kag wala maglaglag sa ila. Sa madamo nga tion, ginpaiway niya ang iya kaakig. Kag wala magpaibawa sa ila bugos nga kasingkal. Yes, and that's correct. Ma'am Joy, Sir Matt, ikalima na ni nga simana sa aton nga pagtuon. And then, sa nagligad ng mga apat ka simana, ang aton na diskasan is all about God's love. Karon niya ang aton diskasan is God's wrath. Ang kaakig sa Ginoo halin sa iyang pagigugma. And that's it. So, ang unang question, siguro kung nato nang balan about the wrath of divine love, is God is love, and yet
may kaakig siya. How to reconcile both these mga kauturan. Kung paano natin ini maangot nga siya, Diyos, nga may gugmaon, apang nga may kaakig man siya. Unang ti ikaw, Sir Matt. So, kung isa daw ka-awkward, wala pastor kag ma'am, no, nga gugma, tapos akig man siya. Pero wala man abigin hambal sa Bible nga ang gugma, wala nagapangakig. Yes. So, hambala sa 1 Corinthians chapter 13, nga ang gugma, hindi madali maakig. Pero wala ginhambal nga wala nagapangakig. Wala nagid ko pangakig. Oo. So, diri, ang wrath of divine love ni pastor, hindi ni sila opposing forces, but they are two sides of the same coin. No, nga isa, sa Diyos lang ini siya mo. So, kung aton nga awon ang wrath kag ang love nga ini wala man ni sila nagakontrahanay but naga-underscore ini siya nga kung daw ano kadalom ang paghigugma kag ang pag-care sang Ginoo sa iya nga creation. So ang intensity bradok sang wrath sang Ginoo in the face of evil naga-demonstrate lang ini nga ang Dios naton sa iya nga paghigugma hindi niya kaya nga matolerate ang evil, ang suffering diri sa kalibutan. Kag ang manami lang kay ang wrath of God ini hindi siya punitive. Hindi siya nagasilot. Kita ya ko mga akig gabi kita Ma'am Joy, ginasilot na to kay amo ni ginhimo mo. Pero ang kakig sang Ginoo hindi siya punitive kundi nga restoration siya. Redemptive. Redemptive siya. Okay. And that's correct. Ma'am Joy, English teacher ka, ma'am. Yeah. And this is considered as paradoxical phrase, both in extreme. But there is beauty in it. Yes, ma'am. Love and wrath. Yeah, Pastor. Pero mayroon mo kung lantaw naton nga ang may kaagig tapos may love. Actually, there are a lot of metaphors dere no nga ginapahayag ang Ginoo nga paano siya mangakig kay ang motivation niya gali sa iya kaakig is out of love. Amo tong siling Sir Matt kay ina nga may kaakig pero wala sila gaaway gali ning iya kaakig kag iya gugma kay they are intertwined kung sa aton pangleksyon. Pero if you look into this one, God's indignation ang iya kaakig motivated gyapon by love. By love. Kay kung kisa hindi nato maintindihan kay kung kita mangakig daw hindi kung kisa motivated by love basta kay may naakigan lang ta. Pero may mga metaphors dira sa aton leksyon nga kung ikaw ginikanan hindi ka gani malain nga may ginbuhat ang imo nga anak or ginapabayan mo lang, that means wala ka gugma. So ang ginikanan gid hindi gina siya nga pabayan niya ang iya nga bata nga maabot bisa danger. Kung akigan tagid kay hindi pwede dira kay you will be in a dangerous situation. So amo man na ang Ginoo bala nga out of his love maakig siya because he hates evil, not the evildoer. Yeah. So, sa iya nga love, ara ginang kaakig kag ang pagsaway. Yes, you see mga kauturan. Wow, kadamo gid sa aton nga tun-an karon. And I'm excited, Ma'am Sir Matt. I'm excited sa paghibalo gid sini paano naton ma-reconcile ini ang statement nga Dios gugma yet nagapangakig man siya. Okay. Sa Sunday, grieved by evil na nasubo gid siya kung may ara nga kalautan. Yes. So hindi man ako niyatag sa imo, Sir Matt. Ang isa din ako nga nakita nga one of the reasons nga ang Ginoo magpangakig because iwala ta naga-care ba sa iyang creation. Nga grabe na gid ang iyang paghimo sina imagine gid siya and then nagkadto pa gid siya diri sa kalibutan just to save the creation, yet people wala gyapon ga-recognize. And that's one that very hurting on the side of God. Yes, Sir Matt. So, sa title niya palang, Pastor, nga grieved by evil. Bakit aton nga ang aton nga Diyos may emosyon gali siya. So, tungod nga nasubaan gid siya, tungod sa kalautan nga ini, nagapangakig siya. Tungod nga ang evil always hurts. So, hindi gusto ang Diyos nga masakitan ng iyang mga creation. So, amo na siya nga nagakasubo siya. Pero namian ko lang diri Ma'am Joy kag Dog nga ang kasubo bala sang Ginoo tungod sa evil nga ini nagamotivate sang aksyon. Kita abi kon masubuan kita wala kita sang obrahon mapangasubo lang gid kita masubo kita. Pero ang Dios siya sa iya nga kasubo nagmotivate sa iya nga may himuon siya. So ang iya nga kasubo nga ini over evil hindi aton matawag nga passive unlike sa aton nga human being
Nga bisan ano ang sitwasyon naton passive kita dira mahibi lang kita pero wala kita sang ginaobra nga iban. So unlike sa aton nga Ginoo. So nagin-motivate sang iya nga grief nga ini ang Ginoo naton to act on behalf sa mga na-oppressed nga iya nga mga creation sa on behalf bala for the purpose nga madala niya ang justice kag restoration sa iya nga creation nga ini. So sa akon diri nga life lesson bala nga nakita ko diri nga ang evil it is not something to be overlooked. Nga bisan gamay lang ina siya, hindi niya gamay man lang na siya. Nababayan lang. Because evil is very serious thing. It is a serious matter kay bisan gamay lang nga evil ang aton nga ginhimo kag gintolerate naton, nakita ton nga ang Dios gali nagakasubo siya. So do ano bala ka masakit ina nga tan-awon nga kag masubo nga fact kag truth nga ang Dios naton nagkasubo siya tungod sa aton nga ginhimo nga gamay lang nga kalautan. Yeah. Sakyan ko sir ang imo nga punto ba nga bisan gamay lang nga evil ang Dios hindi gid because Dios is a pure God. Wala sing simbog sa iya. He is not just 95% truth or pure. He is more than 100% pure. Nga bisan isa lang na out of 100, isa lang 99 ang truth. Yet God is not happy about that. Yes, ma'am. Yes, Pastor. Ang makita natin diri kay grieved gid no? Grieved by evil. So maskin gamay tama to Pastor, maskin gamay lang na nga kalautan ang Ginoo masubo gid. How much more sa inang record in the Bible kag kung lantawon naton sa record sa Bible do parehas man ta subong no nga we are always going away from God. May permita nagapakasala. And diri gani sa aton leksyon bisan klaro-klaro na gid no in the cycle of egregious evil. Inabalang klaro-klaro na gid nga evil. God however repeatedly meets human unfaithfulness. Iya gyapon ara gyapon iyang unending faithfulness. Nagsiling palagid gani that long suffering, forbearance, amazing grace and deep compassion amo na aton nga mga nagligad nga leksyon ginahambal man dito sa aton ligad nga leksyon. Pero amo nang God is grieved by evil out of His love. Kay whatever evil there is, maskin gamay lang, may ma-hurt gid. May ma-hurt gid. It's either ang tao physically ma-hurt or ang creation niya ma-hurt. So kung pabayan lang na sang Ginoo dira kag wala siya gapangakig wala siya ga-care do amo na ang dating ba. So galing lang kay ginasakyan ni Satanas mga look, God is a God of wrath. Kay kung hindi gani ka magpati sa iya, here comes iya the vengeance baladayon. Pero kung aton gali intindihon, his love, his wrath is always righteous. Righteous. That's correct. Lain niya sa aton nga wrath kung kisa kay daw hindi righteous kung kisa daw mangakig lang gid ta. Mangakig. Wala rason. Oo, nga ina balang there is something daw nami mainit suwong. Daw amo wala sina pero ang Ginoo wala gid gali siya gapangakig kung wala sing sakto nga rason. Nga rason. Kaya nga ito niya sa pangaktig yan ang daw panimalos bala ikaw ay kagitsang pana. May dugang ko po dito nga sa aton bala nga in human perspective kung kaisa or na-misunderstood naton para sa aton almost all the time nga ang evil is something that we do. Wala naton ginaisip nga ang evil sometimes is something that we do not do. So may mga evil gali nga wala naton ginobra. Kung may ara bala nga dapat mo obrahon ni pero wala mo ginobra, it is considered to be evil. Kag sa sina kung wala ka nag-obra, nagasubuan kali ang Ginoo sina. Yes. You did not perform what you are supposed to do. Labi na kita mga katawan sa Ginoo and then God said nga at least even in the New Testament it's emphasized that true religion is helping the poor, support anon ti kadamo sang imo nga sobra kadamo sa imo kwarta hindi ka pa bulag-bulag ka lang, and that's another thing. Sakto na sir Matt ang imo nga punto nga there are things that there are times in which we do not know that what we are doing it hurts already God, and that's evil. Ma'am Joy, ikaw na nakon sa Martis, God is slow to anger. Ano yung mga punto din, ma'am? Klaro-klaro manggidara kung aton lang taon. Yes. In the narratives ba from the Old Testament and then to the New Testament, even with his disciples, makita naton nga
many times gid ang mga tao nakalipat sa Ginoo. And more so, they did evil in the sight of the Lord. Pero even then, wala gid gani niya annihilate, wala niya gindula ang tao. Siguro kung kita lang ni kung gisa kung amo na bala na nga how hurtful ang ginhimo sa aton kung gisa agahon na una galitat ani madula lang ka or tani nang amo sila, pero ang Ginoo, he was very compassionate, or he is very compassionate until now, gracious pagani. Ang ako nakita ni sa God is slow to anger, makakadlaw gid ko sining story ni Jonah. Oo. Makakadlaw tabat at the same time na kung nauna mo do si Jonah man kung kisa ano. Kay at the point nga ato ba lang gahuna-una na si Jonah ini sunugo na gining Nineveh. God will punish these people kay malaot gini nga mga tao. Pero nakita niya nga hulat-hulat siya, why manggid it was the time nga nasiling, see God, you are very you are very loving, or you are very gracious. Daw amo na bala ti ano na lang na mga malain sila, wala sila na wala pa rin mong pinahan, amo na lang ginimo. Naakig pagid siya. So but then God daw iya ginsaway si Jonah, hey Jonah, hindi ako amo sina. I am a God of love. Lantawa bala naghinulsol sila, so I will not kill them. So daw ang kay Jonah, do pares bala man kay Jonah nga ug kisaga gahuna-una to, ining mga gahimo malain daw maayo pa ilang nga kinabuhi sa aton. Daw, as if they are not punished para sa aton ba nga pananaw, pero ang Ginoo man abi nakakita ba overall nga there is something in that person pa siguro nga imong ginahuna way nagidi pag-asa, pero sa Ginoo may pag-asa pa. Yes, and that's correct. Yes, Sir Matt. Anong imo na? So, ang pagkatig-a ni Jonah, naton man kong gisa, Ma'am Joy, no, nga amo ni siya ang nagtabon or nagbulag sa iya, nga ang Diyos natin is slow to anger. Yes. Kung guys, abaladok, no, sa aton nga kabuhing ini, do delikado, makita ko sa, tungod sa aton nga kaakig, nalipat na kita sa bigger picture sa Ginoo. Kung ako tatay, ako kung mangakig, ako gusto ko, hampak ko dayon bata, ko subong dayon. Okay, subong siya may sala. Pero ang Diyos gali iya, wala siya nag-act impulsively. Kundi nga ginahatagan niya pa, hindi lang malawig, kundi tama kalawig nga tinion, nga ma-realize naton, nga ma-realize ni Jonah, nga siya Diyos nga maluluyon, kag hindi madali nga maakig nga Diyos. So despite sang kung ano ang ginhimo ni Jonah, God remains steadfast in His mercy, sa iyang grace, no, kag gin-extend niya ang forgiveness nga ini bisan pa sa mga tawo nga gina-consider ni Jonah nga ruthless nga mga tawo, wala kaluoy-luoy nga mga tawo. Amo na blaser kun aton gintanawon blano kun sa tawanon nga pagtan-aw, may rason gid si Jonah ya. Kay grabe ang ginhimo sa mga Assyrians mo. O ilag ito yung papasya ang mga northern kingdoms to, nga mga Israel noon, mga 10 tribes to, ginpapas nila ya. Na ti Jonah has all the reason nga ti ari na ko di imo ko ginsugo, ti amo na ni imo na ko ginambalan nga sunugon na nako ng Nineveh. Now it's time for revenge. But yet makita nimo ang diferensya between the two, the wrath of God and the wrath of man. Yes, balik ko sa imo, Sir Matt. Righteous indignation. Ano naman eh? Matarong. Matarong. Another paradox mo nga state nga ano nga phrase. So, may ginhatag diri dok nga illustration sa may magnanay bala. So, may rason ang nanay nga mangakig to protect his child. Naamo ni siya. So, gintan-aw ko diri, may duha ko diri ka reasons nga ginsulat nga ang anger sang Ginoo is protective anger. Gusto sang Ginoo nga proteksyonan ang iya nga mga pinalangga nga mga katawhan. Kaangay bala sang pagproteksyon sang mother nga ini, nagstem ini siya sa iya nga gugma sa iya nga bata. So kung wala sang paghigugma ang mother diri sa illustration nga ginhatag, tani hindi na nang to pag hindi siya mangakig sa kun ano man ang himuon sang tawo sa iya nga bata. So ang anger sang Ginoo always nagaprotect sa iya nga katawhan. So ang anger sang Ginoo isa iya nga response nga sa threat bala para sa iya nga mga pinalangga sa aton nga higugma nga mga katawhan ini. Kag gusto ko dok nga basahon ang akon nga ginsulat diri nga lesson. When anger is rooted in love and justice, it can be a powerful tool for good. Ang kaakig rin naton pwede nga mangin gamhanan siya nga galamiton para sa kaayuhan nga aman. It can motivate us to protect those we love. It can motivate us to fight for what is right, and it can motivate us to stand against injustice.
So amon ang gumawa gaakig sa Dios. Yes, Ma'am Joy. Yang ako nakita man dira ng stand against injustice. Kaya atong story bala sa Matthew nga nakita ni Jesus nga the temple has been used for Yes, corruption. Imagine the temple used for corruption. Tapos ang mga pobre mga kaluluoy na gid. So ang leader sa simbahan pagid amo ang naga-corrupt ba to make themselves rich or mga amo sina. So ang reaction ni Jesus sa to, akig-akig gid siya. But then if you read the Bible, inabalang when the people saw him, pagkakita nila nga there seemed to be light sa iya nga face, maskin akig siya. Nakita nila akig siya, pero there was something in him nga nakita akig siya, pero daw akig siya because sa corruption nga injustice ning inyo ginahimo sa mga tao. So, ako nakita ba nga, if there is injustice, hindi galit ta pwede nga maghipos-hipos lang. No? Nga, dapat gali, if we can act on it or against it, I should say, dapat gali, may himuon ta. Yeah. Pero, pareha sa Ginoo, righteous indignation. Yes, righteous. Hinabalang ang punto bra nga makita na ginimo nga at the expense of the deprived people, at the expense of the mga pobre na gid nga dira pagin nimo kwaan ila pagid kwaon nimo ang ila nga imo gasulubra na gani, and that's it. So mahimo nato na matawag nga righteous o kon matarong nga yes sir mat may ikidugang pagid So ka. nadumduman ko isa ka line pala, nalipat ako kung diin ko siya nabasa, pero may nabasa ako, evil happens when a good man do nothing. Oh. So may nagakatabo gid gali wala kita ang himuon. So dapat gid nga mahimuon kita, and that is to stand for what is right. Yeah. Again, balik kita sa imo kay ng statement, Mama Sir Matt, nga kung hindi kita maghimo sang aton dapat buhaton, that hurts God. No? And that's the point. So, kinahanglan magwa. Even though it's just easy done, but at least we have to do something. Yes. Because God is hurt when His people is hurt. So, kag imo gina ang mga oppressed pagid, ang mga pigado pagid, amo pagid to ang nga dito gani ang attention sa Ginoo sa mga kaluluoy. Yeah, God does not afflict willingly. Ma'am Joy, Paglanto ko sini nga title, though it covers everything diri ba nga God does not afflict willingly, kay makita naton in the Old Testament do kaisog sa iya no nga ginasugo niya gani ang iya mga katawhan nga kill these people. Sa unang pastor hindi ko kaintindi, look ang Ginoo nagaano sa ila na magbasa ka dira sa Judges, magbasa ka dira sa First Kings and Second Kings, sa Chronicles. But then akong basahon kung lantaw naton aton lesson actually, hindi gid gali willing tani ang Ginoo nga sakiton nga may masakitan sa iya nga indignation. But the thing is, his indignation, mahimo niya na naakig siya out of his motivation, out of his love, kay para hindi masakit ang iya creation, ang iban ang righteous people, hindi hindi sila masakitan. So aton diri nga makitaan nga he does not bring judgment against evil doers, but love finally requires justice. So makita mo gud naton kung kisa kay ginapaiway taning justice, love lang gid nga love. Pero sa aton manggod, kung amo nang ginasiling kay ina, if a good man does nothing against evil, evil will prevail. So amo man na ang sa Ginoo ba. Pero ang nakita ko man diri Pastor Bao, in the example of Jesus in his demonstration of his wrath, wala siya nagpakahiro. Hindi siya magpakahiro, pero out of his love gid siya, out of his passion for love, amo na nga mahimo niya nga mangakig siya, pero unwillingly gina diri unwillingly he did not annihilate gani his people diri, even his people did not listen. So even the ganining diri na is mentioned also no nga nagsiling siya nga I will repay Babylon and all the inhabitants. I-repay niya gid for their evil. Kung ginhimo, even if aton makitaan daw punishment to sa mga Jews no nga na sila nakadto sa Babylon, or they were under a certain kingdom. Pero na-allow to sa Ginoo to give them lesson. But out of that,
kung ginhi ang nag ano gani sila ang nag-rule sa ila, malain gani, God will also Yes. repay their ano na. So amo nang ginasiling nga Sukton magyapon sila. sukton gihapon. So amo nang I think the quotation ba nga ano gani na vengeance is God's, not ours. Kay siya gin ang nakabalo kung ano ang tuod-tuod nga sitwasyon. Yeah, and that's correct. Ang isa pa gid said before na ko niya say mo, God's wrath is not intentional. Hindi ya tuyo. It's the result. It's the result of our wrongdoings. It's the result sa aton pagkatiga. Kay tigaan giniya ang mga Hudiyo. Sa dako nga panahon, ang Huda was given by God enough time to repent and to change. Pero ang mga hari, succeeding kings, hindi gidya mag-acknowledge, okay? Nga bisan bala nila in history, sa istorya, nga in the past, ang mga previous yung mga kings were very successful because they were righteous and they were godly. Karunya, gravity, God allowed them to be captives of even hidden nation. Yes, sir. So, naano ko lang, Bladok, nga nasakitan kari ang Ginoo samtang ginakita niya ang mga tawo nga na-afflict. So, do ano bala kasakit sa isa katatay nga ginalaw mo nga ang bata mo nga idira mag-suffer tungod sa konsekwensang iya ginhimo. So, hindi hambal gan diri sa may Lamentations aw ni siya 32 and 33 no nga gin-emphasize diri nga ang affliction gina are not born out of malicious heart. So may phrase diri nga from his heart sang Ginoo nga ina naga-imply siya nga ang iyang action hindi iya driven by his personal desire pero may higher purpose siya. Ang purpose ang Ginoo iya abi it is to restore. So kung tan-awon naton kag amo ni ang mga sala man hindi man ayo nga pagtan-aw sang Ginoo kay pagtan-aw abi sang kalabanan sa Ginoo sang Old Testament wrathful God siya. Kay ginpamatay ato mga tao. Pero sa totoo, wala man ang Diyos nagpamatay because a murder is taking the life of other person or others is taking the life that is not yours, that is murder. So ang Ginoo wala yaman ginkuha ang life nga hindi iya. Because life nga at nga rin sa aton iya man sang Ginoo. So ginkuha lang to sa Ginoo, ginbawi lang sang Ginoo agud to nga hindi na mag-prevail ang evil. So from now on tani sa aton mga kautoran, hindi naton pagtan-awon nga ang God sang Old Testament wrathful siya, kundi nga God of love man sa gyapon siya. Nga gin-allow lang sang Ginoo nga mag-rest ato sila including mga infants nga to. Tungod balaan na sang Ginoo kun ano ang matabo later on kun mabuhi man gyapon sila. And that's correct. Kag isa pa gid nga ako nakita diri nga bisan tuod nga gin-allow sang Ginoo ang Babylon nga mag-take captives ang mga Jews, mga Israelinon. Pero at ano man may punto man ang Ginoo nga kun masobra naman ninyo nga sobra naman ninyo ginay mo sa akong katawan. It's another story. Another story naman. And that's why God punished Babylon. Kinbuslan sila sa another king. Why nagkikita panahon? Yes. Show compassion. Ma'am, ano imo na di parandre, ma'am? Ang gugma essential gina sa Ginoo. Of course we can say God is love. Pero ang kaakig niya hindi it says here, wrath is not essential to him. Ang ano lang diri if there is kung wala bala evil, wala gid na ang kaakig sa Ginoo. Hindi gid siya mangakig kung wala man lang evil. So daw dira gid bala ang kaakig sa Ginoo naka-focus gid siya sa evil. Hindi kay kung ano-ano lang nga rason ang rason sa iya nga kaakig. So ang iya nga action actually of ang iya kaakig, it's actually to nga madula ang evil. In the end bala, towards the end nga may sunugon, 'di ba? May istoryata nga may masunugon or amo sina. Pero in the end gali, it's to eradicate evil para nga wala na sing evil kag ma-enjoy naton ang aton life, no? Ang ma-enjoy ginaton na kay kung wala na kung pabayan lang sa Ginoo, okay, evil will continue, hindi na gina siya love. I mean, it's not love. Dara. So, and then, nag-mention pa gidara nga, of course, sa mga text dara, nga nagasiling ang Ginoo nga, vengeance is mine. Yes. Kay daw, hindi dapat naton, dere sa aton nga kasing-kasing nga, mamalos gid ta. If we are hurt, di ba, natural man gid na.
balos lang gid ko si may panahon ka lang gid di ba amo na sa aton nga utok. Pero we are always reminded diri sa aton nga leksyon diri gid nga diri gid nga part, show compassion. Show compassion kag ang Ginoo ga siling vengeance is mine, ako ni siya. Kag ako nakita diri nga tuod gid magali na because he sees everything. Kitaya wala takakita sa isa ka tawo. Aton lang nakitaan ang malain kay kung kisabala ang malain na lang gid aton makitaan. Kay kung may ta puti diri no nga papel tapos kung may itom diri di naton makitaan ang itom hindi ang puti nga gapalibot hindi ang puti pero ang itom aton makitaan so that's correct kamami yeah, sama na pastor ba daw ang Ginoo in Deuteronomy sa Proverbs sige siya silinga vengeance is not yours it's mine kay siya ang nakabalo. Yeah. Thank you, ma'am. Sir, before na ko niyatag sa imo, may punto diri sa atong leksyon. Love is essential to God. Okay? Wrath is not. Sa aton pa, ang gugmaya among importante. Hindi iya ang kaakig. Pero amo lang na maakig lang siya. It is because tiikan balo na kita na atong primigin ang balo alin kay na nga basta gani matandog gani ang iya nga mga hinigugma that's the thing nga na heart kid ang Ginoo. Yes, sir. So, ang title niya, Pastor, sa akin, kung punto ni Ma'am Joy nga, show compassion, it is a call for us. It is a call to action. Nga ginahambab lang sa Ginoo, we must actively alleviate suffering and promote, ni pagtawag sila, justice. Hindi kita mag-focus sa kaakig. Kaya balaan sa Ginoo, kung kita mangakig ya, hindi na righteous. Hindi righteous. So, kag wala kita rason. Wala kita rason nga magpangakig nga, asin o kita nga magpangakig. Kaya gani, makasasala. So, siya lang ya ang may rason nga magpangakig because siya lang ang righteous. Yeah. So kita hambal sang Ginoo instead nga mag-focus ka sa anger mo, mag-focus ka na lang sa pag-alleviate sang suffering kag sa promote justice. So and show compassion. Show compassion kay ang Ginoo aton compassionate man mo. So ang kalaoy na lang. Hindi na kita mag-focus kun akig kita ma-pray na lang kita. Ma-pray na lang kita nga Ginoo dulaan na ni akon nga kaakig para malipatan ko ini siya. Pero hindi man ta sir nga maghipos lang ta. Mga piyong. We have to I mean ipagwa tagid nga hindi manami ang ginimo but not necessarily nga bakulon tagid tugid nga magliligid sa munang mga ginahimo sang una nga mga ginikanan mga kauturan way nagid kami panahon but we are sure nga we have discussed and bring out the best sang aton nga leksyon about sang aton nga natunan ang Dios sang pagigugma apang Dios man nga may kaakigon. Pero ang iyang kakigon are matarong nga pangakig because gusto ya gid nga kita tanan maluwas. Mga lang ko kay Ma'am Joy iyang last statement and then si Sir Matt. Yes, Pastor. Siguro makita gid naton diri nga God is really full of love. Kay even in His wrath, it's motivated by love. Ang iya kaakig motivated still by love. So in the same way, siguro amo nang aton nga lantawon nga kung may kaakig ta, siguro aton focus is to do good na lang kay instead of hate in our hearts or kaakig man dara kay kung gisa aton kaakig hindi magid righteous, let's exchange it by showing compassion by the love of God. Yes, sir. So, sometimes no, ang wrath of God nga ini daw mabudlay naton nga i-grasp binibilang tawo siya. Pero nag-remind sa aton that even when we make mistakes, bisan ano pa kalayo ang aton nga mapalagyan sa Ginoo, let us always remember that there is a love that's powerful enough to bring us back to God. Yeah. Gamanan niyan ko. Mga kauturan, balik kita sa istorya sang prodigal son. Yeah. Nga bisan ang Ginoo may rason, ang tatay may rason nga mga king, but yet pagbalik sa iyang anak, nadula ang tanan. Hope nga muna ang aton mga kauturan nga pinagi sa gugma sang Ginoo. We will be able to show compassion sa mga katawan nga masiling naton nakasala kag naka-hurt man sa aton. Sa hindi pa si Sir Matt magpangamuyo mga kauturan para sa aton closing prayer. Ako nanay pasalamatan inigid ang aton mga sponsors. Nga mo gini sila ang nagasuporta sini nga programa naton ang Pagtuon Subong. Ma'am Ladel Labalan Gascon, Marlubel Heruta Lorin, Ma'am Antipas Piedad, Arcadio and Leti Mendoza, Ido and Fimidon Bandes, ang mga pehedero nga mga magulutod Alex Pehedero and Ma'am Gina Federo Ilumer,
mga maguluto Jimmy Trino and Aneli Trino Perdido, Jet and Susan Caro, Mark and Meryl Mendoza, Helen Barbasa, Pastor Phil and Marlene Peregrino, Iboy and Jessica Malabanan, Myla and Juhan Susana, John and Goldie Juligi Jr., Doctors Erwin and Rhoda Hardinico, Elder Herbert and Ma'am Ibilin Tamone, and Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Hibieso. Ang Diyos magapakamayo sa inyo namon nga mga supporters. Yes, Mga muyo kita. Dios namon nga puno sang paghigugma kag puno sing kaluoy, dako gid ang amon nga pagpasalamat Ginoo sa imo naman pagpahanumdum sa amon sa pagpaintindi nga ang imo gugma Ginoo indi agod nga silutan kami ang mga katawhan kundi agod nga ma-remind kami Ginoo kag ma-restore kami Ginoo sa imo nga ang evil hindi mag-prevail sa sini nga kalibutan. Tudloy kami Ginoo nga magpakita sang compassion instead nga mag-focus kami sa amon nga kaakig kag tudloy kami Ginoo to stand for what is right, to stand for the justice Ginoo kag Amen. buligi kami nga ang amon kabuhi Ginoo always nga naga-elevate sang suffering especially sa mga katawhan nga mga less fortunate Ginoo. Yes. Forgive us sa amon mga kakulangan Lord kag sa liwat amon din natugyan ang tagsa-tagsa namon ka mga kaugalingon including sa mga tugpalamati ang taga-subaybay sa sini nga program. Kabay Ginoo nga ikaw magapakamayo sa ila kag kabay nga sa sunod nga mga tapings, sa sunod nga mga leksyon, amon man gyapon sila makaupod agud to nga mangin blessing kami Ginoo, mabless kami kag mangin blessing kami sa mga tawo nga amon makasalamuha in everyday sa amon nga kabuhi. Once again, thank you for hearing and answering all our prayers for the sake of Jesus' name. Amen. Amen. Amen.